Serbisyo Publiko. This is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:29. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-24 ng adlaw sa bulan sang Marso tuig 2021.
Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan magaidop na kita tubtub kita sa taknalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Samtang nagpakalinong ang halos kalabanan bahugid kay daw maka daw masalimuot ang sitwasyon ta bangod sa sining COVID-19. By the way, subong sining mga inuras, may ongoing fire call dira sa area sang Edmar sa may Bangga Tutong. No? I-check ta na dugay-dugay sa report sa aton sining patrol. Isa ka breaking story. Mga kaaksyon ining isa ka sunog naman ganagaluntad sa isa ka lugar dira sa area sang Handumanan, Blaning area mo. So, gina-check ta karon mga kaaksyon ang progress ang sining fire call. Garabato naton wala gid lamang madugay. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining mga inora sa kabugusan nga syudad sang Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan sining syudad sang Bacolod. Kamusta kamuya mga kaaksyon namon sa kanginan? Lasa nga ito sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwaman kag syudad mga kaaksyon. Bao dito sa Oriental side sa banwa sang La Trinidad sa area sang Oriental Negros. Isa man ka inkwentro ang nagluntad kahapon nga nag-utas ang 8 tanan ka mga kabuhi sang ginaligar mga miyembro sang New People's Army o kon NPA kag ang pagka-recover man sang damo-damo man nga mga high-powered firearms so sa area sang encounter site no aton hibaloon na karon dugay-dugay sa progress report kung may mga identity ng mga nagkalamatay kay asob the latest kaina ginahulat-hulat pa nga mag-claim sang mga pamilya sining mga nagkalamatay mga kaaksyon. Way pa sang mga names nga nakuha ang tropa sang militar kag kapulisan dito sa Oriental side no. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining mga inuras? Kabayon nga oks lang ang aton sining mga kauturan nga naga-monitor na sa aton sining pagpangalagad. Kag sa Bugos nga Region 6, kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayon nga oks lang ang aton sining pagsinalayo. Sa kinantan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial manginkaupod ta si aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa palayag ni Escalante City Mayor Milicio Biboy Yap. Handa nga sabton ang show cause order bangod sa pagpabakuna sang Sinovac. Na nung ginunahan nagigani sa alkalde to parang bisan panong mga pumuluyo ya mangisog man bala. Oh, ay ho, may mga ginapang pasumi pang pasakaan kuno kaso ang mga alkalde, mga officials nga nag-una sa pagpabakuna. Ay, puwerte, no? Hindi mo. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, DILG Bacolod ginahulat pang bagong 3 ka bulan nga suspension order ni Kapitan Villarosa sang Barangay Tangob nga iga-serve batok sa iya. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, mga persona nga nagpatay kay Lino Cuadra tubtob karon hindi pa magkilala, pamilya sang biktima wala sang ihibalo sa motibo sang pagpatay.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba, mga matagas nga klase sang armas lutang na recover sang tropa sang militar sa engkwentro nga nagluntad sa Oriental Side batok sa mga miyembro sang NPA. Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhopon, isa kasimanang extension para sa motor vehicle registration, ipatuman sang LTO. Kag sa patrol nga balita, iga balita ni Aksyon Alvin Graba, leader sang Boy Gang Group, arestado sang Criminal Investigation Group, kag suspect nga pakilala sa mga biliktimahon miyembro sang Highway Patrol Group, kag nagpakilala man nga miyembro sang Task Force Kasamag. Damo siya na balano. O sige, baloon ta na karon sa kay Aksyon Alvin Graba. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita man ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sa 5 ka mga persona nga nagkaladakpan sa separadong seaborne patrol operation sang bantay dagat kag mga kapulisan sang syudad sang Sagay. Samtang sa balita naman sa Central Negros, igabalita ni Aksyon Percival Villamor sa syudad sang La Carlota, dakop ang 20 anyos nga lalaki pinaagi sa drug buy-bust operation. Samtang sa balita nasyonal naman nga information, ibalita ni Aksyon Dorel Cabato sa dili ginamang madugay, dugang 400 doses or 400,000 doses ang Sinovac vaccine nagabot na sa pungsod Pilipinas. Kag Interagency Task Force hindi pagabungkagon suno sa Malacañang. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, labi na diri sa Region 6 sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang ang mga kaaksyon ta pamati na via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Liog ta i-share kag i-like sa aton sining programa. Liog lang ka i-like sa kag i-share ang aton sining program kay basahon ta na dugay-dugay ang mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa aton sining pagpanganak. Sige, daligid lang mga kaaksyon, kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kunisTL sa sining adlaw sang Miyerkules, March 24, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kunisTL sa sining adlaw 11 kag 32, liwat 11 and 32. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay tirahon tani anay mga ginpadala nga mga mensahe karon nga adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB, no? Samtang ang iban siniti panyaga na. Ang iban sini wala pagidman na, nagahimos pa sang palanyagahon sa sining udto, no? Sige, samtang nagaro timo-timo kamo sa sining to, i-like lang kag i-share ang aton sining programa para nga karon dugay-dugay pang tirahon tanang mga mensahe ninyo mga kaaksyon, no? Sige.
Dali ilang ha kay bukad kita, no? Kahina man sang kuno. Standby karon dugay-dugay sa sining fire call nga nagluntad dira sa area sang Handumanan, no? Di na to. Sige, dire kita. Lantaon ta kag Arigayan ta. Ay perti Arigayan ta si Alexander Dormido ga kadlaw siya uli. Alexander Dormido. Okay, may lang nga pagpamati kay Demiar K. April, kay Masi Tofago, kay Marilyn. Ay perti Roberto Norbing Mochuelas. May lang nga pagpamati John Marie Rado, kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang nga pagpamati dira sa San Enrique, kay Atia Kim Eriman sa Morsia, kay Romel Bantolo Barion, may lang nga pagpamati Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Inday Fredzel Terantiduran, no, dira sa Morsia, no, kagalunan Suset, may lang nga pagpamati kag Melanie Soberano, Carlos Sales, may lang nga pagpamati kag Nining Gurati. Ayos, saylo naman kita diri sa Piako. Kay Gian Resisio, may lang nga pagpamati. And, Ayori Yagami, kay Nini Jane Gatso Cabato. Madam, salamat gid. Thank you gid. Kay Larry Rico, kay Jose Herson Lapinig Honyo, Liberty Binitin Obaldo, kay Hina Di Maala, Hini Di Maala, no? Remo Dalarcon sa Gal Jr., may lang nga pagpamati parikoy, no? Kay Grego Signani Puertas, kay Rochelle Evangelista, kay Maria Velia Alba Rindon, Imbong Jocampo, kay Robert Troma, kay Cres Di Mohina. May lang nga pagpamati, Cres, no? Kay Percy Ortiz Tiayon, no? Kay Sheila Guanzon, kay Loy Sosarno, Mirasol Molinio Pamintahon, Saik Noha, and Jose Padilla. Lakip na kay Elvera Pada. Kay Valencia Kinet, may lang nga pagpamati. Alex Montesa, present naman, no? Si Sir Alex Montesa. Kay Buddy Buds, kay Freds Biligorio, Focoda Eleonor, Jocelyn Libon Dispoho, kay Emily Nava, kay Lisa Montecastro, Inday Blasa, present naman, no? And Judy Florentino, may lang nga pagpamati. Judy Florentino. Ayos. Sige, amutong mga unata nga nagsalyada sa aton sining mga greetings. Kay Sir George Gargasiran, kay Karen Nicavera, sa ininsekto, hindi ko maintindihan eh. Monitor siya kuno sa FB Hindi ko maintindihan eh kung ano ningalan mo ni, no? Pasensya gid Ayos. Sige then may lang nga pagpamati man sa kay Demiar K. April. Ay pwerte si Demiar ho? K. April Gapadiwal. Ay pwerte Gapadiwal siya. Sige, dali gilang mga ka-aksyon. Standbyan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gilamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:49 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Pwede ba lang nga maghoben ng may edad na? Pwede gid. Kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Ini may kantanan sa sunog na nagluntad sining udto. Hibalon taw ya Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapadayon pa ang mapping operation karon sa mga katapo sa Bureau of Fire Protection sa diin may kantanan diri sa isa ka sunog na nagluntad sa Purok Tutong 1, Barangay Handumanan, Aksyon Rex, isa ka Barangay Felisa rather, no? Barangay Felisa. Barangay Felisa na sakop. Yes, Aksyon Rex, no? Isa ka puluyan lamang ang nasunog diri pero totally damage sa Aksyon Rex. Meaning puluyan nga himo sa light materials, ang dingding puro light materials ang dalo lang di Aksyon Rex ang simentado, pero ma'am kasi naling balay mo? Naida Igis. Naida? Igis. Igis. Naida Igis. Ang tag-balay, ari diri? Wala, naglibog mo si Tira.
Dali, na kami si Tira, Adlaw, tapos ang Yabana, dobra man na construction. Why di daw? Nang may mga bata, pero wala man daw sa sulod, wala daw kasiner. Bali, ang mga bata, ari sa gwa. Ang iba niya mga bata, ara sa komputeran. Mayo lang ganay, kaya ang duwaya katuig ng bata, ari man sa gwa. So, butsing gano'n siyang nasunog ang ining puloyan, why di daw? Wala. Sino ganito, Balay na Aksyon, Alvin? Kasi ni Balay Libat, ma'am? Kay Naida Igis. Naida Igis, Aksyon Rex. Naida, ano apelido to? Igis. Igis? No? Oo, Igis. Igis. Oo. I-G-U-I-S. Idis? I-D-U-I-S. Igis. I-G. Oo. I-G-E-U-is. Amo na? I-S. Liwatabi, Igis. Bali, Igis, no? Igis, I-G-U-I-S. Oo. Igis. Aksyon Rex. Thank you, good sir. Thank you, ma'am, ano? Why tawag linatabuan da? Why tawag? Why gitawag sa tulong nila? May wala naglaton sa ibang nga balay, no? Nahingagaw sa mga tupad balay, sir, bisan why dito mga tubig, pero mantighakot ang mga tupad balay. So, importante diri, wala sang may napilasan. Wala. Uy, kada live action, Alvin? Aksyon na Rex, ang ginausarta nga itong sininga ay, tinano na lang naglingwa sa sinaman? Dali ang gidasan, no? Ano, ma'am? Inang kayang problema, kung di sir tobe. Amo ng problema namon. Kasi kung may sunog, hindi kami ka dali-dali kung sang sunog kayo wala tobe. Amo namon, gila problema. Oo, supply. Baka mo gakuha supply? Nangga bakal sir Oo, kay... Bakal nyo nga tubig, amo nang Oo, amo naging pangsabyat. Bisan na malayo nga mga balay, sir. Naghakot tubig para lang mabasyad, sir. Okay. Ito pangalan mo ganin, madam? Mary Jane. Mary Jane. Oo, liaison sa barangay Felisa. Mary Jane. Liaison sa barangay Felisa. Sir. Yes, Aksyon na Rex, si Ma'am Mary Jane, no? Pili dito, ma'am? Magtunaw. Mary Jane Magtunaw, Aksyon na Rex. Amo ni ang liaison officer sang barangay Felisa. So sa karon Aksyon na Rex. Sino to ngalan to sang asawa ni Igis to? Banay to? Anong pangalan sa bana ni Igis? Ano ba apelyido? Ay ano? Wala ni Malan sang bana ni John Ray Igis. John Ray Igis Aksyon na Rex, no? Amo ni ang asawa, bana rather, no? Ni Mrs. Igis and at the same time Aksyon Rex. Sa karon gapatigayon pa man sang mapping of rather sang investigation mga katapo sang Bureau of Fire Protection and Relation sa pagsunog sang isa ka puluyan diri sa area sang Purok Tutong 1 Barangay Felisa Aksyon na Rex, no? So far amo ni ang pinaka mga sitwasyon diri sa area sa natabo nga sunog sa area sang Purok Tutong 1 Barangay Felisa. Para sa Fresh Report, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba sining ginrespondihan nga isa ka puluyan sa Purok Tutong 1 Barangay Handumanan o Barangay Felisa sining syudad sang Bacolod. Ang puluyan ginaparagiyahan ni John Ray Igis way isang tawo da kay nagulubra and kabataan lang nila wala man sang mga kabataan nga natabuan didto sa ila sining puluyan o bus gid totally damaged according sa initial nga report sang Bureau of Fire Protection. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang nabatian nga balita ninyo wala ginamang madugay upod ni Aksyon Alvin Graba builog nga ginadulong sa inyo sa
Kadtuantang balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon na Dorel Kabatoy ni may kangtanan sa dugang 400,000 ka mga doses sang Sinovac vaccine nagabot na sa pungsod Pilipinas kag IETF hindi pagbungkagon suno sa Malacañang kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, labi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. We have Aksyon na Dorel Cabato sa detalye. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Nagabot na sa pungsod Pilipinas ang dugang 400,000 ka doses sang COVID-19 vaccine sang Sinovac. Pasado las 7 kainas sang agaya subong adlaw Miyerkules, Marso 24 nag-abot sa Ninoy Aquino International Airport ang Philippine Airlines nga flight sakay ang nasambit nga mabakuna nga donasyon ini sang China. Ang nasambit nga bakuna ang dugang sa una na nga nag-abot nga 600,000 ka mga doses ng Sinovac vaccine sadto namang Pebrero 28. Sa statement sang Department of Health kag National Task Force, ginpayag sang maini nga dako nga bulig sa COVID-19 vaccination program ang mga nag-abot nga bakuna ilabi nang karon nga nagapadayon ang pagtaas ng kaso sa makamamatay nga balatian diri sa Pilipinas ilabi na sa Metro Manila. Ginaabi-abi ang pag-abot sa manasambit nga bakuna nanday Health Secretary Francisco Duque III, Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kag Chinese Ambassador to the Philippines Huang Silian. Kaga sa iban pagyed nga balita nasyonal, nanindugan naman ang Malacañang ang pisar sang mga panawagan sang pila ka mga senador kag mamalidha. Nanindugan ang Malacañang nga hindi pagabungkagon ang Interagency Task Force o kon IATF for the Management of Emerging Infectious Diseases sa pihak sang panawagan sang pila ka mga senator. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque kung pagabungkagon ang IATF nga nagapanguna sa pagpakig-away kontra COVID-19, do kaangay lang man kuno nga ginbungkag ang gobyerno. Ginaangot naman ni Roque sa politika kag sa maabot nga eleksyon ang panawagan nga bungkagon ang IATF. Kag dugang pa ni Roque nga ang tanan nga tiglikom sang gobyerno kag hepe sang mga ehensya sang gobyerno ang dapat kaupod sang IATF agon makahimo sa nagaugyon nga solusyon sa problema sang coronavirus diri sa pungsod. Ginapabugal man ni Roque nga wala sang makatupong sa human capital sang IATF kag ang ranking sang Pilipinas sa bugos nga kalibutan sa pagbato sa COVID-19 ang nagapakita kuno nga hindi palpak ang ahensya. Hindi man makabig nga constructive criticism ini ang panawagan nga bungkagon ang IATF suno pa kay Roque. Kag update naman sa world records ng COVID-19 pandemic sa karon pinaka-latest ang cases sa bugos nga kalibutan yara sa 124,799,322 ang nagkalamatay 2,746,242 ang recoveries 100,827,886 kag diri sa Pilipinas pinaka-latest ang cases 677,653 ang nagkalamatay 12,992 ang recoveries 578,461 sa Negros 16 ang bag-o nga kaso kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 7,141 ang Bacolod naman may pito ka mga kaso kapo na duga nga nagdala sa kabilugan nga 5,926. Ang recoveries wala nagapabilin sa 5,622 pero kahapon may naduga nga napatay sa Bacolod sa bangod sa COVID-19 gani nagdala ini sa kabilugan nga 187. Pila gani kapo ng Bacolod? 7. Pito?
Kag out of, ay hindi, 11 gali. Sorry, 11. 11. Oo, 11. Kag out of 5,926 cases, 117 diri ang aktibo. Ang Western Visayas naman, 43. Ka mga bago kaso na record nga nagdala ini sa kabilugan nga 26,734. Ang recoveries 52 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 24,379. Kag ang death toll 3 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 773. Out of 26,734 confirmed cases sa Western Visayas, 1,576 diri ang aktibo nga kaso. Balita nagikan. Ang Negros Occidental pila gani kahapon nagsundors? 16. 16. 11 ang Bacolod. Yes, Aksyon Rex. Sa pagkadamo man ba? Nga lang tuga sinalasalang ibang to nga purok to sa may Stefania nga area kay may positive to. No, 7 gigil Action Rex, correct, 7 gali gin check ko. 7 ang Bacolod kahapon, kag 16 ang Negros. Liwat 7 ang nadugang kahapon sa Bacolod. At least nagamatamat naman balik panaog Action Rex. Kagabay pa ma-maintain hasta magbalik kita liwat sa 0-0 naman. Sige, balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kabayuntang 7 nga naka-record nakapagkit sa syudad sa Bacolod, ma-single digit naman na karon basi lang karon lang no. Ayo. Gayuhon ka lang kung kaisane nano ni si COVID man garo pamasyar kag nagahipos-hipos lang gakuha lang sang builo ay puwerte. Di may 7 ka taga Bacolod mga kaaksyon based sa recorded data sang lokal nga panguluhan sang syudad. No? Sige, kabayunta karon sa hapon basi kon nubo pagid na. Kabayunta lang, no? Ginapangamuyo gidna sang halos kalabanan. Ayos, sige. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:03 ang aton oras. Kantuan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag sang Department of Interior and Local Government sa syudad sa Bacolod. Ginahulap pa ang bag-o nga 3 ka bulan nga suspension order ni Barangay Kapitan Noli Villarosa sang Barangay Tangob nga igaserbi batok sa iya. Sako man suspension sang kapitan nino. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale? Action Rex mayara gidman gali sang panibago nga suspension order si punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tangob diri sa Maria syudad sang Bacolod. Action Rex pero ginaulat pa sang DILG Bacolod ang formal nga suspension order gikan sa Manila. Action Rex para ila ini ma-serve against kay punong barangay Villarosa. Ini nga suspension order ang baseman sa mando ni Graft and Investigation Officer Togi de la Cuasa Fernandez sang Office of the Ombudsman Visayas dated August 2, 2020 matapos Action Rex nga may nakitaan nga substantial evidence sang simple misconduct batok sa punong barangay. Ang mando ginaprubahan ni Deputy Ombudsman for the Visayas Paul Elmer Clemente sang August 17. Action Rex kagin confirman ni Madayag nga ang kaso ang angot ni sa reklamo ni Kagawad Dindo Amadeo sang 2019. Sang ini Action Rex ang ginaligara nagpanapungol si Villarosa sa iya matapos nga wala siya ginpabalo nga mayroon sang bypass operation sa ila sining nga barangay. Ginklaro man ni Madayag nga last week suno sa iya may nagwa nga report or nag-claim ang partido ni Kapitan Villarosa nga allegedly may rakano sang personnel from City Legal Office ang nag-serve sining suspension order nga 3 ka bulan nga wala sang sweldo. Action Rex pero sa bahay ni Mama Dayag based sa sining information wala Action Rex naka-serve ang City Legal Office sang suspension order last week. Rason niya gintawagin nga fake ni DILG Director Madayaga. Sunod rin kay Mamadayag, bangod wala pa sang suspension order from Manila nga ila sinikarang ginahulat-hulata. Si Villarosa padayon nga magapangalagad kag magapungko bilang kapitan sa barangay Tangob. Magluwas na lamang kung ilan Action Rex sa ma-serve ining 3 ka bulan nga suspension order nga wala sang suweldo. Aring tingoga ni DILG Bacolod Director Joy Maridez Madayag.
Why? Action Rex, wala siya nagda-play ang tingog ni... Ara sa imo, Action Dale? Actually, gini-email ko dala sa tag. Try natin. Why? Oh, sige. I-try Billy what, be? Sige, Reaction Rex, try natin nga ma-play ang tingog no, ni DILG Director Maridas Madaya. I-plastara na Action Dale. Gina-report lang sa inyo nga may isa man ka-aksidente nga nagluntad sa area sang syudad sang Kabangkalan, no? As of this broadcast time, kag tiginatinguan pa nga ma-rescue sang mga otoridad ang driver kag iban pa nga pahinante. Grabe maning pag no sang tracking niya sa isa ka balay ni nga nagsulod gid no report nga may yara gin bawian sang kabuhi ang ining area ining tracking sakay diri kay nagtapan gining ulo yaho. Grabe maning aksidente sa area sang Kabangkalan, no? Karon dugay-dugay lang base may mga progress report si Aksyon Alvin Graba sa Kabangkalan area. Sige, Aksyon Dale. Action Rex, lang i-adjust natin ang tingog ni Mama Dayaga, medyo ni pizza ang iya sining sulod area. I-adjust natin ang volume ni Mama Dayaga. Go ahead, ma'am. Okay. Kaya ang iya, kami na question is from City Legal Office, so sir. Wala. Ang sabi, ma'am, DILG na siya. Or nakita ko sa advance practice sa daw nakamong office na. Kasi nakulat ko lang ang order to implement sa region, physically sa Manila. Okay. So, legitimate din na siya dali, ma'am? Siguro. Although, wala ko sa order to yes, ma'am. Oo. Ang inyong office, nagakulat na lang. Oo, wala na kami sa order to... Actually, Rex, nabatian si Mama Dayaga sang DILG Bacolod. Sa nasiyati, once nga magabot, automatic man nga i-serve Action Rex. So, samtang wala pa ang formal order at tipong wala sa gihapon si Kapitan Villarosa bilang amay or punong barangay. Tinga na ulihin na serve na kay daw Ugos pa man na bala nagguang resulta? Usually, Action Rex, kung may mga delay pala nga mga approval or mga pending resolutions sa Ombudsman, usually delay ang ila sining pag-implement, not because nga may mga substantial evidence nga nakita ng Ombudsman sa muning nga period. Usually, may approval pa na sa babaw Action Rex like approve. Nauna pa na pa Balodis Kapitan di? Yes, Ito nagligad ganito nagpresko na sila upod kay attorney Joe Max Ortiz bla mo? Kasi may nag-follow up man siguro. Kasi may kunik man na tos babaw siya nga nakaibalo siya dayon. Yes, Action Rex. So, mula to ang pagklaro kag sabahin mali mamadayag kay last 2 Pero wala pa iya sang opisyal nga komunikasyon Wala pa Action Rex. Ang muna klaro honta so pungko lang siya na kapitan samtang ginapabot kung saan magabot ang 3-month suspension Action Dale? Yes, Action Rex. 3-month suspension. Sa mato ang cause lang 2019 nag-file ang si Kagawad Amadeo kay allegedly taken tapungo sa kanilang cap, no? Dahil wala siya gin-inform nga mayroon sang bypass operation dira sa area sang barangay Panguba. So, simple misconduct Action Rex sa siya ang alleged violation ng nakometer no, sang punong barangay. Balita gikan sa Bacolod City Hall Action Action. Una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa iluwantang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Special Assignments. Isa ka simanang extension para sa motor vehicle registration ay patuman sa LTO. Good ning pamagi. No? At least nga bisan paano maparehistro ta ang aton sining nga
mga motor. No? Kantuan tang balita ni Aksyon Art ay hupon sa special assignments. Aksyon Art. Aksyon Rex, good news ini para sa way makaingagaw kag base hindi pa makaingagaw next week kay until March 31 ang pagbaton sang LTO Bacolod sang tanan nga mga tagiya sa salakyan nga luyag magparenew sang ila sining motor vehicle registration. Bagod sang nabaton iyang memorandum sang LTO Bacolod nga ini extended until April 9 of 2021. Sunod rin kay Mr. Yoben Tampos, ang isa rin gina-expect nila na kuntandi sa 29, 30, and 31, huli ako na starting Lunes Santo, hasta sa Miyerkules Santo, ang tanan nga gluyag magproseso so next ipaging ran sa online appointment. Kaya nila sinigatagan priorities amo ning 60 individual nga una makaparehistro o kung makapareserve na via online. Kaya after sila, ang another 60 kung pwede masarangan sa tempo nga nabilin, after lunch nila ini gina-cater. No? Kay kung tuman kadamo ang mga tao na nag-ulat na useless man kag di maawat lang tempo nila sa pagulat, bangod man sang ginapatuman nga mga health protocol nga hindi man sila luyag na magginutok dira ang mga kliyente. Naudugang pa din ni Mr. Yoben Tampos, ini extended for plate number 3 na supposedly ini nga March matapos na, waay na kamo obligasyon o balayan na penalty base man sa instructions ng LTO Manila. So expected siya, importante, kay subong ginawa nila kapaningwa na at least hindi masulit mula sa itong tempo na may mga nakalusot kag may pila ka mga positive cases na natabo sa ila sini nga mga empleyado kag mismo kliyente na nagkapadulong dira sa ila tratapan. Yari si Mr. Ruben Campos. Ito recall with kit number ending 3 is extended until April 9, 2021. Bali wala na siya penalty once mag-extend kira sa schedule sa registration month mo. Bali open kami until 31, March 31 open kami. Priority namon ang online appointment kay ginakontrol namon subong ang walk-in. Tungod subong nag-increase naman subong ang mga reported positive cases ng COVID. Expect ito sila nga may base maluksan naman ang LTO Bacolod. Sige medyo hugot-hugot kami subong sa sa walk-in. Dapat sa parayag ni Mr. Ruben Tampos. Naging check natin sa LTO Bibrat ng application sa mga unit sa Balacarte. So para subong why banggid na nakaprocess na actually yung taga-Balacar sa itong mga travel kung tadalin sa Cebu, but because of this latest na mga update kag cases ng COVID, why pa subong sa special permit nga pagwa o kung napermahan si Regional Director Richard Osmeña. Ang kaaksyon nyo, aksyon at tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Art ay hupon balita gikan sa special assignments. Santon Placer Balsopa na ihopang may kang tanan sa leader sang boy gang group gindakop sang criminal investigation and detection group sa probinsya. Kag suspect nga pakilala sa mga biliktimahon niya nga membro kuno siya sang
Highway Patrol Group o kun HPG kag nagapakilala man nga miyembro sang task force kasanan ay na ni man. Sino ini kag taga dinhi siya? Yari hibalon tang report. We have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon Rex priso karon sa custodial facility sang CIDG Negros Occidental Provincial Field Unit. Ining ginaligar leader sang Boy Gang Group involving ini kung nag-involve ini sa carnapping kag robbery hold up nagakatabo diri sa probinsya. Meaning hindi lang ni sa isa? Hindi lang ni siya isa, damo man ni Aksyon Rex. Pero more on carnapping ang modus nila sini. Yes, carnapping, madala na pagpangawat, maarkilas ang balay. Halimbawa, maarkilas sila subong balay Aksyon Rex, kanga isang natabo dito sa Bago. Nag-arkila sila balay, subong adlaw, sus pagkapon, ginulam ng motorsiklo. Why na nakapauli ang motorsiklo? Ang balay ara pa ya. Ang balay ara, pero mga gamit balay, dala na Aksyon Rex. Ay, grabe. Oo, amo ni ang ginapahayag diri ni Roldan Daniel, ang taga-pamuno mismo no sa CIDG Negros Occidental Field Unit. Kagay nilang aga Aksyon Rex alas 9 sining aga sa area sang Alis nakita kag nadakpan sang CIDG ining suspect nga si Rolly Villones. 40 anyos, taga Barangay Bantay, Banwa sang Ibi Magalona. Muni Aksyon Rex ang taga din to? Taga Barangay Bantay, Banwa sang Ibi Magalona. Bantay, wala man Bantay ang Ibi Magalona? I-check na ni Ibi, Bantay man tong hambal kagina ni Sir Aksyon Rex, si Roldan. Taga Bantay, Ibi Magalona? Oo. I-check masin may ara lang guro da Bantay. Pero siling niya, taga IB Magalona gini Aksyon Rex ining si Rolly Villones kagini siya ang ginakabig man sa ila sining hanay nga top priority target sa CIDG sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kung oplan pagtutugis ang paghahambalan Aksyon Rex. So kay na bit-bit ining warrant of arrest gikan o kung nga gin-issue ni Judge Jennifer Protasio sang RTC branch 62. Taga Batya na guro? Batya. Oo, Batya guro. Buhay man Bantay sa Ibi Magalona. Bantay sa lakay na iya. Na, galing. Basin na salaman itong pagbasa man guro kay taga Negros to. Taga Negros, taga Bohol. Ang bagong Pebla sang CIDG. Ti amo ni Aksyon Rex. No? Batya siguro na. Batya, no? Oo, Batya. Batya. Sa Banwasang Ibi Magalona. Now, bit-bit ining warrant of arrest as issued ni Judge Jennifer Protasio sang RTC Branch 62 sa Siyudad Sambago, giserbi sang warrant of arrest o kung CIDG ning warrant of arrest sa kaso number 1, carnapping, piyansa 200,000 pesos Aksyon Rex. Dili man natalupang dan karon Aksyon Rex sa mga kapulisan nga ining si Villones suno kay Daniel gapakilala pulis, membro sang Highway Patrol Group. Plus, nagpakilala man Aksyon Rex nga miyembro man siya sang Task Force Kasanag. Ay, isa lang ning imo headlines ne? Oo. Naginduwan ni Aksyon Dorel Kabato man din siya conforme sang isa mo duduwaon niya pa. Sabat man ni siya mo, gin-interview ta suspect, lalaki ning suspect. Kaya makilala ni sagling HPG siya. Oo. Tapos Task Force Kasanag siya. Yes, Aksyon Rex. Kini siya nga ugada, ma-task force kadulom gid ni siya. Kapin pagit ko mapalabod naton karon dugay-dugay. Pero task force Kasanag gid man siya, may mga ID siya. May ID siya Aksyon Rex suno sa iya. At the same time, kilala niya gani ang ilang founder. Sino founder nila? Sining pabangkot ko, sino founder nyo? Ano niya, si Cantong. Ilang taon-taon na mo pabutyag ni Mr. Cantong sa ining nagapakilala nga task force kadulom ni? Yes, correct, Aksyon Rex. No? Hindi niya task force Kasanag, kundi task force kadulom ni sa iya. Sigurado, sa sulod sa... Galing kung may ID siya, paano na yaman? O gani man, kinuustarya gid Aksyon Rex. That is why kagina, nagpakigangot man ang pila ka mga miyembro sang CIDG, especially si Colonel Daniel kay Mr. John Chong. So amo tong kagina sa Rosaya
nga malang-alang ko Nami na siya kung hindi gid man na siya organic nga miyembro sang task force kasana gipatulo ng ID siya oh. Katuhan na ni Kabis Aksyon Rex, dumo to nagliligat to. Yara patuya nga gidakupan sa CIDG sa Bacolod City Field Unit. Miyembro man to sang task force kasanag. Galing kiti sunod diri kay Mr. Cantong ligad to previous hindi nila miyembro, former member sang task force kasanag. Ati ba si former member tapos way Manila ginapang recall ang ID dapat magpagwana na si Mr. Cantong siguro sang mga former nga miyembro nila. Oo, nga wala na bla sa ila. Kung sinong ara sa Rooster Action Rex. Oo. Oo, para may baluan ta. Kay iba ni sila ginagamit lang ng ID na sang task force kasanag pero hindi na sila legit ya or hindi na sila miyembro bla sang task force ngayon na. Oo, dumduman ta nagligat. Ginagamit lang sa katuntuhan na. Isa pa na sa problema Action Rex. Ari ang pahayag, pamatian to portion ng gidasang pahayag ni Rolda ako na Police Lieutenant Colonel Roldan Daniel. Nagpo-post siya doon sa social media. Ngayon, i-develop natin kung saan natin siya matuntun. Tapos, napaka-out natin na meron pa siyang standing warrant sa bagong city. Ito na, nakuha na natin yan. Aside po sa standing warrant of arrest, is he facing another cases po yung pagnanakaw po ng motorsiklo? Same time, using the military uniform. Police uniform po, doon nag-start niya na alarma tayo. Kaya nagiging target natin siya. Target natin. I-develop namin information whereabouts niya. Kaya siya na muli lang yan. Aksyon na Rex, kapahingid lamang isang pahayag dirino ni Colonel Roldan Daniel, ang hepe sa CIDG. Ginapakikagutan man natin kagina-aksyon na Rex. Ining si Rolly. Saliin si diri kay Rolly Aksyon na Rex nga miyembro siya sang task force sa Kasanag kagasuro sa iya nga ginagasuksok ka ginapasuksok man siya allegedly sining uniforme sang HPG. Sino ka pasuksok sa iya? Amuning hambalya mo ginapasuksok ka gina-allowed down siya kuno sang task force Kasanag kung magsuksok. Sino nga task force kasanag ang ginatudlo niya? Nari o pamatian Action Rex. Gusto po pamatian. Pamangkot mo sa kung sino nga task force kasanag ang sino ng taga HPG nga nagapasuksok sang bayo na? Ginpabangkot naman siya. Nga ginasuksok mo ning uniforme sang HPG. Ti amo may ginapasuksok sa akon kung maga-duty ko. Ti sinong nag-authorize sa iya? Tanagin pamangkot mo siya? Ang nag-authorize sa iya, Aksyon na Rex, ang miyembro man or rather ang official man sa task force Kasanag. Sinong official? Cantong. Tika sadya ni. Gusto mo ba tayo Aksyon na? Aligasyon niya palang ina, ha? Aligasyon niya palang na. Ari Aksyon Rex, gusto mo ba tayo pahayag ya? Ari Aksyon na Rex ang pahayag ni Rolly Villones. At suksuka sa uniforme sa Highway Patrol Group. Okay lang may kunasya sa amon commander sa iya ka task force nga sa aming uniform ko. Okay lang maguto siya. Commander mo sa task force, Gary Intake Paternal, sir. Gary Intake Paternal. Paternal, taga Gina siya. Victoria, sir. Taga Victoria. So, membro ka sa task force kasi nagkasama. Kakilala mong iyo, commander. Si Gary Intake. Sir Cantong, sir. Sir Cantong. Napasatutan ka mo ni Cantong. Kagisang inyong sang iyong commander de Victoria sa magsuksok sa uniforme sa Highway Patrol Group. Sir, kay pila na ko nakabulan nga duty sila. Di mo nasuksok ko nga uniform. Okay lang mga uniforme sa polis. Amo na sa niya ka Patrol Group nga yung mga alan sa likod nga PNP HPG. Task force ka sana. Aksyon na Rex, kabahin gid lamang sang pahayag sini ni Rolly Villones. Karon priso sa area sang CIDG. Aksyon na Rex, pakigangutan naton by the way si Mayor Nicolas Yulo, ang mayor o alkalde sa siyudad sa Bago in relation sa sa reklamo abi ni Efren Pilingon
71 anyos ang barangay Sampinit sa siyudad sang Bago. Teka, musta? Sunod diri kay Mayor Yulo nga paimbestigaran niya ni Aksyon Rex ang ining issue nga wala pa paghatag sang premyo sining 5,000 pesos sa kumpuso nga sadto pang February 19 nga tingala mga ang kapitan sang Sampinit na liog tanabi kontak si Aksyon Alvina sang sano pa nang problema sang utod na mo? In contact naton si Kapitan Ulysses Biatinggo sa iyang number. Ang gagawa nga tingog Aksyon Rex sekretarya, ang iya sininga sekretarya. Please dial. Basi ko naglain na siya number? Kadang Kadang tresurera, to blang asisino to? Ang tresurera niya si Merlinda Juarez, no? Merlinda Juarez. Atensyon, ginatawagan natin siya kag Aksyon Rex. Way man siya gasabat. Kung wala, kagpamangkutunta, kung nga tubtub karon, wala pa na-release ang premyo abi ni Tatay Efren Pilinggon, Aksyon Rex. Sige. So, base makakuha pa kita sa dugang sining nga detalye kay si Mayor Yulo nagapangay uman sang full information in relation sa sining wala paghatag sang premyo sang tigulang nga bulag. Sa patrol, with aksyon na nanikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:28 ng aton oras. Standbyan ay sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Balikan ko lang siya matapos lang ang pila ka mga commercials. Daligid lang ha, standby mga ka-aksyon. Enjoy 1050. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:29 ng aton oras. Sa iluhan tanay si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa palayag ni Mayor Bibo Yap sang syudad sang Escalante. Handa nga sabto na ang show cause order bangod sa pagpabakuna sini sang Sinovac. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mga agagin palayag ni Escalante City Negros Occidental Mayor Milicio Biboy Yap nga wala pa naman siya sa nabaton nga Shokos order halin sa Department of Interior at Local Government ko na DILG. May kantarang sining damlaglang nga bandam sa nga ahensya nga ang pila ka mga local chief executives. Partikular ang mayor nga una nga nagbabakuna kontra COVID-19 bisan wala pa sa panugot ikan sa gobyerno provincial ang padalaan sa sining Shokos order. Katuyuan sila gusto nga i-obligahon ang ining nagpaturok bakuna nga mga alkalde sa pag-eksplikar kung nga nahimo nila ini Aksyon Rex. Hambal sang alkalde sang Escalante, handa man siya nga tubangon kung ano gid man nga pinalidad nga ipatong sa iyakon may aragid man. Tumuhaw ining balita Aksyon Rex angot sa pila ka mga local chief executives nagasupak sa protocol sa pagbabakuna sang gobyerno. Matapos nga ti kahapon lumupok ang balita nga si Tacloban City Mayor Alfred Romualdez ang nagpaturok man sa bakuna sang Sinovac naglikad nga Lunes. Pero si Escalante City Mayor Biboy Yapia na una-una pingingan kay Romualdez sang Biyernes para siya nagpabakuna man dito sa mismo sa ilang siling syudad plus mayara pa sa kalkalde
dito sa mga probinsya sa Cebu nga si Mayor Peña nagpabako naman kontra sa COVID-19. Ito mga aga na istorya man sa Capital Media sa may Capital Provincial Capital ang DILG Negros Occidental nga si Ma'am Quintana galing kami sa masako-sako siya kami ara siya sa ginapatagon nga Zoom meeting itong initial nga statement action rex kagin buyan niya nga ining issue ni na usisa na initial na verify na ang field officer na talana nga mag-sumiter sa report may kaangtanan siri. Sa bahin naman sa provincial government, sa mga agati may raman sa reaksyon in buyan si provincial administrator Attorney Refrando Diaz II may angot sang siring show-cause order nga ginapandam sa DILG. Nagasalig, nagapati si Attorney Diaz nga ma-justify ni Mayor Escalante ang ining aligasyon sa nga DILG good man sang pila ka mga rasones kay para kay Diaz Action Rex kung hindi malang paggamiton ang susobrang bakuna kontra COVID-19 mangin useless mausik lang Action Rex kundi pangitaan na lang sang pwede nga magamiton. Maning isa sa mga rason ni Mayor Yap, Mayor Biboy Yap, bangon gati solo soprato ila sa nga bakuna. Ito nga natamangkot siya, na sa advice sa doktor man dito sa ila. Pwede sa bakunahan, tinaghangdo man itong doktor, at rason nga nagtabakuna siya. Kay ang isyo diri daw nagagwa nga daw ginunaya sang alkalding iya galingon kontra sa mga taon niya. Ito sa Escalante? Oo, sa Escalante kay di ang hindi pa man to tanan nga taga Escalanting na injeksyonan siya, nagpa-injeksyon na sa iya. Di handa masako nga sabto ng alegasyon kontra siya. Nagambal masagani nga kung gusto nila presohon ko, di ba preso ba Galing iti, hindi man lang siya isa mo nga nagpabakuna, iban nga mga alkalde, kag iban nga mga opisyal sang banwa kag syudad man sa pungsod Pilipinas, nagpa-inject naman to gani? Kung ang statement Action Rex ni Interior Undersecretary Ipinago Dinsing ang basihanta, kahapon nagambal di siya, tatlo ka mga local chief executives o kung tatlo ka mga alkalde ang natalana niyang isyuhan sa show-cause order. Ito kung isip-isipo na ito, nag-auto ka tiwahay ni Dilsigin pa alayag ang ngalan sa tatlo ka mga alkalde, pwede tunog na ang ngalan ng Romualdez, kag ni Mayor Peña, si Peña sa taga-Sibuniha, kung tatlo ba si isa na Action Rex, si Mayor Biboy Yap isang primero to, nagwa man tong information nga unahan sa mga opisyal, nga subong do, tirering naman utok ni Lahaw. Gani nga, kaya kung way na sila magatag go signal, way man na inject ang pila ka mga alkalde na, kita mo si Mayor Bing, ulihin na ginpaybalo, nakascheduled na tani subong adlaw, ginatras lang sa alkalde, kag mga barangay officials. Subong gani nga aga sa amos ring interview sa kay Provincial Administrator Attorney Diaz, may ara Action Rex ang frustration nga nabatsagan Andres Diaz, bagod bang sa ring laban-laban, bawi-bawi nga desisyon sa gobyerno nasyonal. Laban-laban, bawi-bawi, gid man ang tsakto, gid nga kuwan nga term. Ang term dirigin po yan Attorney Diaz, tuman ka reactionary policy. Naglilingan Action Rex ulo sa mga Action Rex ulo sa mga taga-diri sa Negros Occidental, pagilis-ilis ang pagsulod kon rules, pati Action Rex sa mga negrense nga nakabakal na kutani isang ticket, pauli diri, piktado man, no? Ang balati, bawi-ay bla. Ginabawi, hindi maintindihan na. Talaga papati ko rin sa action reports after audition, pag isa-isa dayday ni Attorney Diaz ang frustration man nga nabatsagan niya, kag ibang pag-isari nga mga Lalangin na utod siya.
Dali gilang aksyon na Marlon Hinovia kay nautod siya murang problema kay duso butong kun di lang tagaling kinsindi ni tiga salig man lang tas nasyonal mo aksyon na Marlon. Gani, una ko pabati ang reaksyon ni Ator Diaz angot sa siring posible siya cause order nga issue sa Escalante City Mayor Bibilap. Those are realities on the ground, no, which I feel tanawon taman kung may rason mas mayo na lang mausar kaysa sa mausikan, no. I hope that is the case, that is what happened sa kay Mayor Yap, no. Instead nga ihaboy mo na lang to kundi usaron ta na lang, no, kay once na deliver ta na to hindi ta naman na pagkwaon, no. So we will just have to check the actual scenario kung ano gid ang istorya to sa ground ta. Wala kita sang express order, no, nga hindi sila maguna or mauna sila. Ang aton yang express order is ang listahan klaro, ang i-release nga vaccine based on the list, kag kung ipadala ta na on the same day, kung pwede pa lang ma-inoculate na mausar na nga vaccine. Tangin na mention man diri Aksyon Rex de Diaz ang labing ulihing figure sa kon kanamuon sa mga ara subong sa EB Magalona Healing Center 134 ara na mada subong, no. Mga nagapayo ini kay nagpositive ini naman mambukal may bago naman ginsulod may pulo naman ka mga persona nga ginsulod bagod nga nag-positive man Aksyon Rex. Mga 267 or 69 na subong ang active cases sa Bogos Negros Occidental. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovia o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Sige bawion nila mo ang ginpadala diri nga sa Inova kag iban pa AstraZeneca ipadala to balik sila. Problema ginabala ginalokar na diri sa Negros Occidental kay komo nga tinubo sigurong kaso diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ginabawi naman nila nga dal-o naman dito ang mga Sinovac kag AstraZeneca sa area sang Luzon. Bawi Pero sa mga kaaksyon ta may tisiya na yo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply
ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna. Ayos, sige, mabasa tayo anay pilang nahot mga kaaksyon nga mga mensahe holin sa kay Toto Alex, kay Torres Alex, Aksyon Rex si Doki, gid na ang autor sang bawi na, ambot ano, ang unod ka sang ulo ya, ang para sa aton nga vaksin ya, iya bawion para na iya sa aton ang vaksin alukar para man sa aton nga mga pumuluyo sang Negros Occidental, gani man. Ambot na nung butya sing gano'n na. Duso bawi Siling ni Alex Montesa, ang administrasyon amo ni ang tindog nila si Rex. Bahin sa mga bakuna nga ginabawi nga ginpadala diri sa Negros kag syudad sa Bacolod. Gani man Mary Dave, may lang nga pagpamati sa Hong Kong, Mary Dave, no? And Rodora Syoko, siling niya duso butong buwas karon igo murahon wala sa puon daw tando-tando din bukid ang desisyon sang national sa vaccine ini. Gani man, muta nanong ginapalak ni nila. Alin sa kay Pedrinia Iron Man, siling niya aksyon mga aksyon Eric pa man yang iya wain siguro ga pamati. Elsa Espanyola, may lang nga pag-monitor. Ang mayor nag-office adlaw-adlaw panagang sila nga hindi matapikan virus. Gani man. Halin sa kay Elsa Espanyola. Sa kay Inday Blasa, may lang nga pagpamate kag siling ni Alex Montesa, laban-laban o bawi-bawi, bakit binawi mo pa ang pagpabakuna sa akin? Ayo. Halin sa kay BLS Santillan, good noon, Aksyon Rex. Aksyon Rex, ari kami di sa Proktotong 4 nga naga-monitor gid sa imo nga programang Pamilya Basay kag Pamilya Villa Juan. Salamat gid sa inyo dira, BLS Santillan. Ayos. Sa kay Brandon Locsin, may lang nga pagpamati, ano man ang DILG man, ka mga incompetent sa ila kay doso butong ang ila mga directives. Mugid na. Doso butong. Ay, perte. Siling ni Torres Alex, siling niya, good noon, Aksyon Rex, monitor lang ko sa Proc Laurel. Aksyon Rex, paaksyonan tani ang drainage sa tubang sang Pinex Gasoline station sa Bangacore kay perte kabaho ang nagailigda nga tubig. Kadugay na nga problema, ang kontraktor sina nagpawala na. Ang kaluluoy, ang mga gamotor maglabay kay ang agsik imo gid tabunan kabay tabunan ka maglabay mo tina ma-action. Sige, salamat gid sige, palabutan na sa engineer's office kung nanong labutan kag mabulig sang taga city engineer's office to nadadudugay na nadamo. Ambot nga
kung man dang tubig nagstagnant mga kaaksyon no dira sa Bangga Kuribla sa may gasoline station da kay Suset Talunan may lang pamati Suset Talunan no kay Samsen ano ning kay Samsen watching live Aksyon Rex Nelda Aldamar Roldan Kilantang kaglabi na gid kay Randy Aldamar kay hindi kompleto adlaw ya kun hindi makabatian idol yagid ka from Kabang Karabalan Himamaylan. Ayos, salamat gid Samsen. Yob Quinyol sa Kingdom of Saudi Arabia. May lang pag-monitor kay Jobal Trinidad. May lang pag-monitor dra sa Kabangkalan City. Salamat gid Jobal sa imo sining mensahe. Kay Atia Kim Eriman. Okay. Si Daniel niya kuha naman siya si Daniel ni kagina pa ning O'Brien ni mo nano ning O'Brien ni nga padala dres ang mensahe paring kinalon sa gay mayong odtogid paring kinalon sa gay mayong hapon man da pare ko ya Lord na dilihensya sang Cadiz City may lang pamati no pasensya gid ang iban nga mga mensahe kay gintulo naman ni si Daniel bot na ning bot siya sing ganon na. Okay. Gapangitan siguro profit ya. Kaya Dora Syoko, Hong Kong. Dali lang, no? Ronnie Manangaya sa Hufof, Saudi Arabia. May lang pagpamati Ronnie Hufof. Ronnie. Di na itong yato. Ronnie Mananghaya, no? Kay Rodelyn Gayem, kay Romer Soriano Arzaga, may lang pagpamati dira sa Tomina. Tomina Kawayan ni Guro ay. Romer Soriano Arzaga, kag Rodelyn Gayem. And sa kay Rodelyn Gayem, okay na. Melchorita Ferrer, may lang pagpamati. Robok Dokto, mayo lang pag-monitor. Robok Dokto. Ayos. Tomas Brunyola, may lang pag-monitor. And Gigi Culaler Gamala, may lang pamati. Ginatamyaw lang si Manang Yaroth Gulaler Gamala, sang Zone 4, Barangay Handumanan. Ayos. Kay Jomi Hinet Bailado, may lang pag-monitor. Kay Dino Alec, Noel Amar, kag kay Boy Jolingo dira sa Barangay Mandalagan may lang pamati, no? Linsa kay Noel Amar. Ayos, way nang iban. Sorry gida sa iban dira nga nadulang mensahe kay baw may nagasinabad, no? Alexander Janterwell may lang pagpamati parekoy, no? Paring Alexander Janterwell, no? Ga monitor si paring Jingo dira sa Enro office. Salamat gid kag mayong odto gida sa Enro office diri sa syudad sang Bacolod. Dalin sa kay paring Jingo Teruel, no? Okay. And buyong gini si Alex Montesa damo ginabalan. Salamat gid sige. Karon naman ang iban mahinang kalaban, no? Daligid lang mga kaaksyon, standby sa aton sining pagpanumbalik sa dili gid lamang madugay. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita ang gala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa iyo
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka
radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:58 ng aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga matagas nga klase sang armas lutangon na recover sang tropa militar sa engkwentro nga nagluntad sa Oriental nga bahin sang isla sang Negros batok sa mga miyembro sang New People's Army. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, nagapati si Major Sinon Panchito, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army base. Hindi lamang 8 o kun base may ara pa nga mga nagkalamatay sa bahin sa New People's Army sa ila sini ang enkwentro kahapon nga adlaw with 62nd Infantry Battalion dito sa Sitio Agit, Barangay Trinidad sa syudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Sunod diri kay Panchito Aksyon Rex, kay ang recovery sa matag-as nga kalibre sang armas Aksyon Rex sunod sa iya 11 kabilog. Muni ang recovery sa 3 ka oras nga firefight o kung bay luhanay isang lupok. Apang nagapati man ini Aksyon Rex nga base may pilason o base may dugang panangapatay sa bahin sang Philippine Army. Kay ang recovery diri Aksyon Rex, 6 ka M16, 2 ka M14, 1 ka M4, 1 ka M6 kag 1 ka KG9 plus iban pa diri Aksyon Rex nga na recover ang ining mga IED wires kag ining mga subversive documents. But on the side naman sang Philippine Army sunod sa iya wala sang napilasan sa sining firefight. Bagay nga ilaman diri nga ginpasalamatan Aksyon Rex inabangod sa ilaman sining training of course sa militar. Dugang pagida diri ni Pansito nga nagauyang naman ang pwersa karon sang New People sa Army diri sa Negros Occidental apang wala man sila nagakumpiyansa sa posible man nga madugang pagid nga enkwentro, especially sa nagahilapit man nga anibersaryo sang New People sa Army. Pero ongoing pa sa gihapon ang ila sining term nga gingamit diri Aksyon Rex, relentless pursuit operation. Sa diin sa posible nga may makuha pa sila nga mga napatay sa bahin sa New People's Army. Ari ang pahayag ni Major Senon Pansito. Actually, sa amin, on the part of the Philippine Army, tuloy-tuloy pa rin yung ating relentless pursuit operation dito sa mga kalaban. We have to take note on the discrepancy of the number of firearms at doon sa na-recover natin na katawan. 11 ang high-powered firearms na nakuha natin. 8 yung katawan. So, ibig sabihin, per doctrine, at alam naman natin ito, di ba, isang baril ay dapat may isang tao na humahawak. So, we're other people, kaya may
hanapin o kaya naman may mga sugatan na iniwan lang yung baril or whatsoever. So the directive now to our troops on the ground is to continue pursuing the enemies. At tayo naman ay nakakapinda pa rin ng mga trucks and traces on the ground. That is why yung ibang responsibilities, for example, the naming of individuals, mayroon naman tayo SOP dyan that these mga should be turned over to the Philippine National Police kagad. Well, mayroon naman tayong tropa din na nakatutok pero hindi yun yung pinaka-main effort natin. On the delineation of task kasi kami sa Philippine Army, we have to pursue the operations and this is what we are conducting at the moment. Aksyon Rex, kabahin ginamang isang pahayag diri ni Major Senon Pancito. Gin-check natin to sa syudad sang Kabankalan Action Rex, hindi pa available ang si Ma'am kung si Lieutenant Colonel Salve o kung si Lieutenant Colonel Mary Rose Pico, and at the same time ang ibang mga official Action Rex kay may bisita sila karon ang Regional Internal Affairs Service ang ara karon sa syudad sang Kabankalan. Basi mangin available naman si ang ila sining Deputy Chief of Police nga si Lieutenant Salarda o kung iban pa Action Rex. Basi sa karon sa sining tabo nga insidente o kung aksidente sa syudad sang Kabankalan. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3 ang tumaron nagpabaksin sa angot sa COVID-19, no? Ang mga listahan siniya mo si Mayor Alfred Romualdez sang Tacloban City, Leyte, si Mayor Dibo Tuan sang Tibuli, South Cotabato, kag Mayor Solficio Villalobos sang Santo Niño, South Cotabato, and Mayor Noel Rosal sang Legazpi City, Albay, kag Mayor Abraham Eba sang Batarrasa, Palawan. Ang alkaldiya sang syudad sang Escalante ay madala di Mayor Milicio Bibuyap, no? Ay kasadya tiari na. Ay ilang taon taning next nga kabanata kung anong madason na. Kantuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Mga personang nagpatay kay Lino Cuadra, tubtub karon hindi pa makilala. Pamilya sang biktima wala sang ihibalo sa motibo. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes. Aksyon Rex Ferrino. Way na oras. Ayun di purma. Anyway, the time, your time is 1:06 na. We got sa talas dos.
Hindi na pwede. Problema ginabla. Oo. Hindi na po problemahe, bla. Oo, gani man. Importante ang bulsa puno, no? Alaban eh. Ayo di purma. Amo rin mayuda nga balita da. Pero sa bongro daw ko basket. Ati laban eh. Amo rin nangat pa ni sa tigilinit. Kadaan ka daw kwaresma pang sulod sang bulsa mo daw ay gid. Nagadugang ang init siya, no? Dugang. Ayo di purma. May pa ni si Rona Rihida Trabag eh daw wala niya problema guro mo. Away niya may ginababot na yung kada bulan. Ina siya. Oo, di may sima niya ang banas na. Ba, may lang nga pagpamatid ra sa kay Tatay Tidi Rihida. Ara sao? Oh, ari si Madam Rona Rihida Trabaw. Dahil, Rona. Uy, gidada pato. Ayo di purma. Hindi amuaw. Ato ka ginamundo ko, kinunahan mo kikumuno ba? Ako dahil video sulos na itin lang to. Magiging tapat mo si Day. Sige lang bala. Wow. Ari, listener takin niyo? Sino? Si Engineer Marlon Posisyon. Engineer. Barangay Alangilan. Kamusta ang posisyon niya? Ayo di purma. Ang posisyon niya steady, no? May lang nga pagpamatid na kay Engineer Marlon posisyon. Adras Alangilan. Arabi siguro ay. Oo, dapat manuka niya, Dr. Rex. Oo, gani. Mang imbita sa sapdo ko, plakadlaw ko na po iaway sa kanding. Ati, mayo Ay, din na. damot sa kanding. Ang iauto na si Richard, posisyon sa Langilan, araman na kapamati man sa ato. Araman da? Oo, di damot sa manok kag kanding. Ati, mayo din Nakatuloy na. si Aksyon si Aksyon Rex, lutuan ta sila kanding, no? Dumayo gining hiri-hirita. Ayo di purma. Nakita ito to sa pag-birthday ni Aksyon Fred Bla. Oo. Kita ni Aksyon Art. Kasi Aksyon Art po ito, no? Why ito si Aksyon Oo, Art? kita ito, nakita niya gali. Oo, sa inyo po, ara mga idol ko, Leo. Galing ka ito, huya na Galing kayo daw ay sa namugno, Ikaw, huya sa gani, kay anak sa ito mapalapit sa ato, nangindulaan ko to, tulo ato, katubili niya, isa. Sige ito, mapakilala ko talaga Aksyon Rex, galing ito nahuya ko eh. Sige ko, hindi ka mahuya si Sir kay. Mutugurong na istorya ni LTO Chief. Oo, nanakag ni Felix Campaniel. Kag ni Agurang. Oo, nagurang Felix. Kaya sila ginayang kilalalanay mo. Sa mga magagmay pa sila, no? Isubong engineer na siya. Marlon posisyon sa Alangilan. Mayo lang nga pagpamatid da engineer Oo, kakay Richard, yada posisyon sa yada utod Oo. Sa Alangilan. Patakot-ako na sa ng kanding, no? Ayo di purma. Dako Kaya mo on tayo estopado, no? Kung estopado, ti kaloritas, eh. Kaloritas. Saka tatublaw po si Pare Ruben. O, kag si Pare Felix. Si Pare Felix. Mananam. Kanan na maong oras tao. Bugnaw to, bugnaw eh. Oo. Sige, alam ko to ati aminado si Police Major Richard Parito ng EPS Station number 3 nga tubtob karon wala pagig sila sa lead sa identity sa mga persona nga naglutang sa kay Lino Quadra. Ang kakulang kag wala sang testigo nga nag-surface ako nakakita Action Fred. Action Rex Amoni ang nakahatag sang kabudlayan sa kapulisan naton. May CCTV gid ba pero ti ang nakuha sa lakyan nga pula Innova Toyota pero ang plate number Action Rex why gid makuha sang CCTV. So no kay Parito nga ti mismo ang pamilya Action Rex although nga ti ang coordination kag operasyon sa pamilya ara gyapon pero already binawan sang statement ni Parito daw wala nagana Action Rex sa pamilya nga masolbar pa ang ini nga kaso pero ti si Parito nagasalig gyapon nga hopefully base may mga maisog nga nakakita sa sining pagpatay kay Lino Quadra nga makahatag man informasyon sa aton kapulisan. Yari si Parito sa interview sa Aksyon Radio. Wala tapos ang suspetsado, huwag sa makatublo. May CCTV kita nga nakuha pero sa rakyan lang yan ay ma-identify ta. Hindi man makuha ang plate number o dulo mo. Di kamusta sir ang pamilya so far? Daw, way naman sila. Wala kung matinanglan kami, open man sila. Daw, way naman sila pag-amog na. Daw, way naman sila kung ano. Ang request ito sir nga autopsy, way ito sir madayon? Way man sila nag-request ang autopsy. Wala sila nag-request. So, ang pamilya sir, daw, way naging man ga contact sa inyo after sa to? Wala pa kami man kinanglan sa ila. Hindi man naaya po ng isang investigasyon, dalakat ng investigasyon. Kung may kinanglan kami sila, kakontak lang kami sila. Pero okay man sila sir so far? Oo, okay man sila. Kupiral man sila. Ano ba sir ang problema nga nakita mo di sa kaso sa parts ng pulis? Mo ginalak of witnesses gid nga makatudlo. Wala kita sang witness gid wala nga makatudlo. Amo naman playan kita kay wala sang witness dahil mo sang CCTV nga naka-focus sa mga suspetsado o naka-capture sa ila. Ang motive sir din nga kamo hasta sir? So ang motive na come up na kami mga personal grudges itong mga case na ito, mga previous sa mga kaso. Aksyon si Police
Major Richard Pahirito ang hepe sang Police Station number 3. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Bulig report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby sa mga reports sa aton sining nga mga out-of-town reporters. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse. Kadtuantang balita ni Aksyon Rodrigo Tib sa siyudad sang Cadiz. Ang kay Aksyon Percival Villamor, wala diya sa ako. Narada si mo Aksyon Oliver. Yung tanabi, check. Why diya sa ako ng kay Aksyon Percival, oh? Kay Aksyon Roger lang ari. Sa siyudad sang Sagay, 5 ka mga persona nagkaladakpan sa separado nga seaborne patrol operation sang bantay dagat kag kapulisan. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Goteb. Aksyon Roger. Action Rex, 5 tanan ka mga persona ang ipang dakop patapos nga sila nagpatigayon sang illegal fishing sa Sagay Marine Reserve. Nasa diin gikampanyahan gidini sa mga katapo sa bantay dagat kag kapulisan sa siyudad sang Sagay. Una diri nga ugna kagin patigayon nga seaborne patrol sa mga bantay dagat kag kapulisan. May mga alas 8:05 ang takna sa aga kahapon sa diin dira sa may Calvin area sa Sagay Marine Reserve. Gidakop si Jose Ibanez Edistora, boat captain sa isang kasakayan, 20 anyos sa edad, may asawa, kagini si Kimwell Amante Imata, 21 anyos sa edad, soltero, kag ini sila residente sa sitio Cantamayon sa barangay Patao, sa may bahin sa Bantayan, probinsya sa Cebu. Suno sa report sa pagpatigayon sa patrolya sa mga katapo sa bantay dagat kang kapulisan, hindi sila ang nakita gid sa akto nga nagaparagat sa sining area nga ginadumili sa Sagay Marine Reserve. Hindi sila quote on the act nga naga-engage sa illegal fishing, ining bubo kod panglukos. Nasa din klaro nga violation sa Section 14 sa Republic Act 9106. Confiscated ang ila position kag control ang ila sining nga sakayan, kag subong man ang mga fish cage nga ila sila nga dala, may ara pa 1 kilo nga lukos nga nagabalor sa mga 220 pesos. Ini sila karon nangyara sa kustodiya sa Sagay City PNP Custodial Facility. Kagaho naman kaina lang alas 2 untak na sa bahin sang Matabas area Sagay Marine Reserve. Gidakop man sila ni Jimmy Amion Hapitan na boat captain, 44 anyos sa edad, soltero, kag si Angelito Amion Bernardino, 24 anyos ang edad. Nagisubog man Rail Buenaflor Pasukin, 29 anyos ang edad. Ini sila nga tatlo ginakop man matapos nga nagparagat man sa Matabas area sa Sagay Marine Reserve. Ining tatlo residente sang Purok Consitio Mukabug sa barangay Washington, Ciudad Sing Escalante, nga gin-confiscate man ang ila sini nga sakayan nga may ara pa nga pukot nga pamo. Ini klaro man ang ila sini nga pagparagat violation sa Section 14 sa Republic Act 9106. Ang confiscated nga mga items yara karon sa bantay dagat kag subject ini sila nga pagapasakaan sang kaso.
Dugang ko lang Aksyon Rex sa Sinad sa Cadiz sa karon temporaryo nga nag-close ang among diri nga Cadiz City Hall Building 2 tungod nga magapatigayon sang disinfection. Ibalon nga mayara nga local transmission nga natabo diri sa may syudad sang Cadiz kay karon among ginhalungan man sang mga opisyales nga hindi ini maglapta ang virus sa syudad sang Cadiz. Report nga to sinigid tutukan una sa Balita, una sa Aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin,
Ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad, kita-kits kita buwas mga kaaksyon diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat skid sa inyo sining nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa dili ginamang manugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo si Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!